Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island Region. Ang amon ni gadulong sa inyo, kagyari naton nga mga top stories of the day. Today is October 10, 2025, Biyernes nga adlaw. 7.4 magnitude nga linog nga nagtayog sa Davao, nabatsagan pa sa Negros. Mga klases suspendido. 12 ka mga barangay na halitan sa baha sa Bacolod City sang kagabi. Motorcycle rider nabungbuan sa isa paging kamotor patay. Kisame sa annex building sa Cadiz District Hospital narusdak bangod sang ulan. Kag sa good vibes, maligo ta sa suba sa tripping ni Romeng kag technology nga pwede magamit sa mga LGU sa tiun sang disaster para makapakaon sang utan sa mga pumuluyo sa Are You Agreeable? Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bagyo nga Kedah nagwa na sa Philippine Area of Responsibility pero southwesterly flow ang nagadala karon sang ulan sa Negros. Sa kagabi nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Kedan. May low pressure area ang ara sa gwa sang PAR kag ginapaabot nga hindi na ini mag-develop sa isa ka bagyo pero ang trough sini ko ng punta nga bahin amo magadala sang ulan sa Visayas. Ang southwesterly flow naman uko nang mainit ka hangin gikan sa tropics ang nagadala naman sang ulan kag pagpanaguob sa Visayas kag Mindanao. Mahimo nga mahinay ukon mabasbog ang dala sini nga ulan nga makaresulta sa pagbaha. Parehas na lamang sa pag-ulan sa kagabi sa Bacolod City nga nagresulta sa pagbaha. Padayon nga mangin mataas ang tsansa sang pag-ulan sa Visayas, lakip na sa Negros Island Region tubtubwas nga adlaw. Subong nga hapon, nagpagwa sang advisory ang pag-asa nga ang La Nina phenomenon na extend tubtub sa 2026. But siningon, mas madamo nga bagyo ang posible magsulod sa Pilipinas kag mas malala nga mga baha ang mahimo maeksperiensyahan ilabi na sa eastern portion sang pungsod. Sa number 9, tubtub sa karon wala sa gihapon ginapahanugutan ang paggamit sang anong ka mga building sa Hill Montilla National High School sa Sipalay City. Inisunod sa kay Junelo Bugtae, ang Disaster Risk Reduction Management Coordinator sa Sipalay City, pending sa pagpatigayon sang structural integrity validation sang amunga building. Sunod kay Bugtae, ginapatuman lamang anay ang alternative mode of learning para sa mga estudyante nga nagagamit sang sininga mga building kag ang iba naman ginpagamit na lamang sa iban nga mga hulot nga libre o kun bakante. Ginpaiway ang paggamit sang anom ka mga building sa among eskwelahan matapos makit-an ang mga cracks kasunod sang 5.1 magnitude nga linog sadtong Oktubre 7. Sa number 8, Congressional Office ni Congressman Albe Benitez sa Bacolod City ang gininaugurahan subong nga adlaw. Ginbuksan na ang bago nga Congressional Office ni Congressman Albe Benitez para sa mga pumuluyo sang Bacolod City nga nagatuyo nga mangin sentro para sa mga nagakinahanglan sa bulig ilabi na medikal. Sunod kay Councilor Cesar Distrito, ang spokesperson ni Benitez, magaserbi nga dalang pan sa mga pumuluyo ang ining opisina. Dugang pa niya, isa ini ka lugar nga mapadali ang proseso sa pagkuha kag paghatag sa bulig. Diri nagakatabo agud o kun diri nagakadto agud magpangayo sa medikal nga bulig kag mga referral sa mga government hospitals parehas na lamang sang Philippine Heart Center. Pagi sa pagbukas ang bagong opisina, ginapasiguro nga mas mapadali kag mas mapahapos ang tanan nga may mga kinahanglanon. Ang opisina sa congressman is also a dalangpan sang aton mga pumuluyo. Diri na usually ang mga nagapangayo sang medical assistance, ang mga nagapangayo sang referral para sa mga ospital dito sa national nga mga ospital, sa orthopedic, sa Philippine Heart Center. Kag ang mga kunano nga problema nga ilang ginadangog kag ginakadto dapat may kalagtuan sila. So this is the office nga ginutang. Sa number 7, PDEA nag-house-to-house visit sa balay sa mga drug users.
Nagpadulong sa Barangay 29 sa Bacolod City ang katapos ng Philippine Drug Enforcement Agency agud magpatigayon sa house-to-house visitation sa mga ginakabig persons who use drugs o kung PWUD. Suno sa PDEA, kabahin ini nga hilikoton sa nagapadayon nga pagtingwa sa gobyerno na masuportahan ang rehabilitasyon kag reintegration sa komunidad sa mga PWUDs. Ginhaylo sa PDEA, personnel ang mga na-identify nga nagausar sang droga nga magpasakop sa community-based drug rehabilitation program nga naghatag intervention kag recovery services agud makabulig sa ila nga malampuwasan ang drug dependence. Ginpahibaluman sa PDEA mga PWUDs sa nagkalain-lain nga mga benepisyo sa programa. Lakip ng support mechanism sini kung sa diin nagabulig nga makabalik sila bilang healthy kag productive nga mga miyembro sa sosyedad. Sa number 6, mga soldado sang 3rd Infantry Division sa Visayas kag ang mga Australian man nga mga soldado ang upod nga nagatraining sa karon. Sa sulod sang 31 ka adlaw, dungan nga maga-training ang katapos ng 3rd Infantry Division sa Philippine Army sa Visayas kag Australian Defence Force. Sakop sang 3rd ID ang mga headquarters ngayara sa Hamindan, Capiz, amuman sa isla sang Negros, Siquijor, Panay kag Guimaras. Sa Camp Peralta sa Capiz, ginpatigayon ang Philippine-Australia Army-to-Army Exercise o kung PAAE nga nagsugod sini nga October 8. Ginatos ka mga soldado sa 3rd ID kag ADF ang dungan nga paghahanason ng kasarang sa paggamit sang drone, bangka kag sari nga mga defense weapon. Paagi sa joint exercises kag trainings, ginatuyo ka militar sa Pilipinas kag Australia nga ila papabaskog ang interoperability, tactical capabilities, military cooperation kag camaraderie sa tunga sa duha ka mga allied armies. Ining ikaduha nga joint exercise ng Philippine Army kag Australian Defence Force sini nga tuig. Ang una ginhiwat sa Mindanao. Sa number 5, isa ka motorcycle rider na bungguan sang isa pagid ka motor, patay. Ginbawian sang kabuhi ang 50 anyos nga rider matapos ginbungguan sa nagasunod nga motorsiklo sa Circumferential Road sa tubangan sang Villa Socorro 2 Subdivision sa Barangay Taculing sa Bacolod City sang kagabi. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit, pareho nga nagapadulong sa sur sa Circumferential Road ang biktima sa kaisang iya nga Yamaha Mio nga motorsiklo kag ang Honda Airblade nga motorsiklo nga ginamaneho sang wala pa makilalaan nga persona. Nagasundanay gikan sa Bacolod City Government Center ang duha ka mga riders sa kaisang ilatag sa mga motorsiklo kag padulong sa Bangga Cory. Ginaligar nga na miscalculate sang driver ka Honda Airblade ang distansya kag nalabot ang Yamaha Mio nga motorsiklo sa biktima. Paud sang impact, natumba sa dalan ang duha ka mga riders. Ang driver sang Honda Airblade ang nagbangon matapos matumba kag nagpalagyo sa kaysa iya motorsiklo padulong sa sur. Gintala ang biktima sang nagresponde nga personnel sang Amity Volunteer Fire Brigade sa Corazon Luxin, Monte Libano Memorial Regional Hospital apang siya ang napatay. Residente sang Alihis sa Bacolod ang biktima nga nag-oobra bilang mekaniko. Paray naman nga ginapangita ang driver sang Honda Airblade nga may plate number nga 2960NM. Sa number 4, viral sa karon ang video sa pagkarusdak sang kisame nga porsyon sang annex building sang Cadiz District Hospital bangod sang mabunok nga ulan kagabi. Sa post ni Gladix Gomia Vlog, makit-an ang pagtubod sang tubig gikan sa kisame kag pila ka segundos lamang narusdak ang kisame. Suno kay Gladix, timing lamang ayara siya sa lugar kag nakuhaan sang video. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Gurley Pinunggan, wala sang may nahalitan sa mga pasyente o kung sa staff sang amo nga ospital. Ginsiling ni Provincial Engineer Ernie Mapa nga nakaayo na ang amo nga bahin sang kisame nga yara sa bahin sang nurses station sa second floor sang annex building sang Cadiz District Hospital. Patag niya, gabi sa Oktubre 8 natabo ang insidente kasunod sang mabunok nga ulan. Ang downspout sang gutter sa atop ang nasupunan sa mga dahon na rason nga nag-overflow ang tubig sa kisame. Ining rason sa pagkarusdak sang bahin sang amo nga kisame. Ang mga dahon sa kahoy mo na accumulate nagtabon sa downspout sang aton nga gutter.
So nag-overflow siya going to the ceiling ang tubig. Okay. Amo na tendency sa tubig. So Mm. ato siyang area na saturated tubig. Amo to nga nagbigay ang Ceiling. ceiling, Mm. nagbigay siya. Tinaka. I think isa man lang nawala, hindi man gani isa giga plywood 4x4 siguro. Oo. Sa di Which is nga na-replace sa Manila. Sa number 3, 12 tanan ka mga barangay sa Bacolod City ang ginbaha sang kagabi. Matapos ang masobra sa 1 oras kababunok ng ulan sa Bacolod City sa kagabi dala sa southwesterly wind flow kag low pressure area, ginbaha ang 12 ka mga barangay sa syudad. Inibase sa records ng Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Ang apektado ng mga barangay mong barangay 1, 3, 9, 12, 17, 20, Banago, Mandalagan, Montevista, Singkang Airport kag Takuling. Ang mga residente sa Lopez Zaina Street nakibot nga subong na sila ginbaha. Amo sana ang sitwasyon sa ilang lugar sang kagabi. May mga lugar nga halos 4 katapak o kung 4 feet ang dalumon sang tubig o kung nakadalumon sang tubig. Parehos na lamang sa barangay Mandalagan kag sa Villamonte. Diri sa may puro Carvic sa Mandalagan sa video, daw masulod pa sa bintana sang sininga balay ang tubig baha. Mabaskog ang current ng tubig baha. May mga residente nga gin-evacuate. Sa Villamonte naman, gin-rescue sa Bureau of Fire Protection ang mga pamilya nga hindi man makagwa sa ilang nga mga balay bangod sang nagadalom nga tubig kag mabaskog man nga dalukdo sang tubig baha. Matapos ang pila ka oras, nagtahaw man ang tubig baha kag subong, wala na sa may nagapabilin pa nga mga tawo sa evacuation centers sa Bacolod City. Sa number 2, mga bumbero sa Negros Island Region nagahulatan lang karon sa final instructions para i-deploy sa Davao Oriental para magbulig didto sa karon matapos nag-igo ang mabaskog nga linog. Matapos makapuli sang Sabado sang gabi sa mga katapos ang personnel sa Bureau of Fire Protection, matapos magbulig sa rescue kag relief operation sa Bugo City sa Cebu, dala sang 6.9 magnitude nga linog, liwat na naman sila nga i-deploy sa Davao Oriental bangod sang 7.4 magnitude nga linog kaina sang aga. Ang ini nga mga bumbero ang may mga training sa Collapse Structure Search and Rescue kun CSSR, Urban Search and Rescue kun USA. Kung wala man sang dapat i-search, makonduct sila sa gihapon sang humanitarian assistance and disaster response. Hindi lang limitado sa pagpalong sang kalayo ang ihibalo sa mga bumbero. Nagabulig man sila sa rescue operations sa mga vehicular incident kag mga natural disasters. Naka-standby na subong ang team nga i-deploy. Final order na lang ang ilang ginahulat para magbiyahe pa Davao Oriental. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nabatsagan man sa pinakabahin sa Negros Island Region lakip na sa Siquijor ang 7.4 magnitude nga linog nga nag-igo sa Davao Oriental kaina sang aga. Mga estudyante sa Kabangkalan Catholic College ay nag-evacuate gikan sa ilang classroom sang mabatsagan ang pagtayog mga alas 9:45 kaina sang aga. Sa post sang The KCC Chronicle, makit-an ang mga estudyante nga nagpadulong sa open field. Sa Bacolod City, mga estudyante sa National University ay nag-evacuate man. Sang aga, mismo pila ka mga eskwelahan na nag-cancel sang face-to-face classes kag nag-shift sa alternative mode of learning. Sang udto, nag-suspend sang face-to-face classes ang tanan nga level sa Bacolod. Suno sa kaya Mayor Greg Gasataya. Sa Negros Occidental ang Hinigaran, Himamaylan, kag Talisay suno sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang nag-cancel sang face-to-face classes. Ang bilog nga Negros Oriental, ang bilog nga Negros Oriental sa executive order ni Governor Chaco Sagarbaria ang nag-cancel sang klase sa tanan nga level sa pribado kag pampublikong eskwelahan bilang precautionary measure. Sa report sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, yara sa intensity 2 ang nabatsagan sa Sibulan kag Dumaguete sa Negros Oriental. Sa report naman sa Office of the Civil Defense,
Intensity 1 ang Bacolod, Sipalay, Himamaylan, nabatsagan man ang pagtayog sa Kabangkalan, Kawayan, kag probinsya sang Siquijor. Diri sa Bacolod, nag-evacuate na naman kami sa building sa SEDA, sa roof deck, medyo kusog. Siguro mga 1 or 2 ang estimate ko. Watch out lang gyapon sir no? Wala man tayo. Oo. Medyo nagasako ang so hindi ka pakot ni permisa earthquake. Matapos ang stressful ta nga mga balita dala sa mga kalamidad, iyari naman anay pang pabalo namon nga pang pag-good vibes sa inyo sini nga weekend. Una ta diri. Laan tawa balang itsura sang sini nga supa. Ang pulor sang tubig, nagaagaw-agaw blue-green. Ang mga bato sa idalom, itaon pagikan sa ibabaw. Matawhay, malinong. Cold ang tubig bangod halin pa sa kabukiran sa Barangay Patag sa Silay City. Kantuan tang ini nga suba buwas sa tripping ni Ruming at 8 a.m. Samtang, nangin sunod-sunod ang mga kalamidad nga inagyan sa pungsod Pilipinas. Nakahibalo ka mo pala nga sa RU Foundry and Machine Shop. Mayara sila sa technology nga luyag i-share sa mga LGU para ang mga utan pwede ma-preserve. Kag ini ang ipak, kag para imbis nga noodles o kundilatas ang ipakaon sa mga evacuees, pwede sila mapakaon sang utan. Ang mga na-preserve o kung na-dehydrate ng mga utan, ang ibutangan lamang sa init nga tubig kag sarang na ma-serve para hindi puro noodles kag dilatas ang ginapakaon sa ila. Ini naman ang tunanta sa Domingo sa isa naman ka episode sang Are You Agreeable? Shout out ana sa aton nga live viewers sa bunga hapon si RH Tata, good afternoon. Si John Randolph Rubin, good afternoon. Digicast Negros, si Ray Tuhaw Tinyosan, maayong hapon Digicast Negros NIR. Si Lindol Sunyo, maayong hapon Negros. Si Chona Evangelista Caredo, good afternoon Digicast Negros. Watching from Singapore, si Joe Art Mandagit Tones, good afternoon kuno sa tanan. Si Liberty Podet Ereneta, may lihog translation sa English. Oh, sorry gin ma'am. Si HD Tolentino, thank you. Digicast Negros, you're welcome ma'am. Si Liberty Polit Arineta, ano ang some types suspended ma'am? Hindi ko kachinis ang question ni ma'am. Si George Pineda Gaspe, good afternoon sir. Watching live sa Barangay Tangob, Subong, while ga-duty sa Tinapay Express Bakery. Wow! Si Lynn Superio Binalon, maayong hapon sir. Rubing, Happy New Year. Kag happy weekend, kag halong kita tanan-tanan. Si Gloria Bantique, good afternoon Digicast Sir Roming. Happy weekend sa tanan. Si Maria Fe Panaga Barredo, good PM Digicast, good PM Roming, watching from Silay City. Kagabuyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island, subong adlaw tubtob sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.